mga pumuluyo ang naghingagaw pauli sa kaprobinsyahanan agud magsug-alaw sang bagong tuig. Ginatos ng mga bus handa man sa pag-akomodar sa mga mahingagaw pauli. Pag-updanay sang pamilya sa tion sang Bag-ong Tuig nangin mayor nga rason sang pagpuli sang kadamaan. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Nagaginuto ka mga tao sa bus terminal kaina sang aga. Si Manong Jessie nagdali-dali magpauli sa Mindan Capiz para magsaulog sang Bag-ong Tuig. Maski paano malipay ka man kay updanay ka mo ka pamilya mo. Suno kay Rodel kinahanglan nga ulupdanay ang pamilya sa New Year. Happy-happy sa pamilya. Pag handa-handa sang kung nanong aral handa. Gamay nga handa. Importante tinyo bang ko ang pamilya. Upod naman ni Lola Elvira ang iya duha ka apo nga magapauli sa Pasi. Di karon gani sa sa gabi matirerepon kami ka mga apo ko. Kaya kabataan ko nagkurulido man. Ginapasiguro naman sang Land Transportation Office ang bus kung ginapatuman ng pagsuksok sang seatbelt. Kada 5 ka minuto may nagahalin nga bus. Sa masobra 400 nga bus ang magabiyahe sa bugos nga isa sang Panay. Lauman nga magadamo pa ang magahingagaw pauli sa kaprobinsyahanan subong nga kasisidmon. Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas. Iloilo City Police Office handa na sa pagsug-alaw sa bagong tuig. Ginatos ka mga kapulisan, iga-deploy sa syudad. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Live, Daryl. Masako ng tanan sa pagpreparar sa pagselebrar sa pagsugalaw sang bagong tuig karon sa gabi. Gani ang mga katapos ang otoridad nakahanda naman. Preparado na ang hanay sang kapulisan sa pagsumalang sang tuig 2019. Ginabulubanta sa 600 tanan ka mga kapulisan ang iga-deploy sa bugos nga syudad sang Iloilo. Bilang kabahin sang pagbantay sang pila ka mga emerhensya nga posible matabo, lauman ang police visibility labi na sa mga lugar nga designated areas nga firecracker zone kag balaligyan sang palupok. Sa cooperation gid sa mga pamuluyo yan. So depende sa pamuluyo yan sa mga tao diri sa city kung mag-cooperate gid sila sa panawagan naton na ihiwat naton ang New Year sa peaceful means. Ginapakabay naman sang Iloilo City Police Office ang publiko nga magbinuligay ang tanan agud maselebrar ang bagong tuig nga hilway sa katalagman. Una na nga ginpahayag ni Police Regional Office 6 Director Chief Superintendent John Bulalakaw nga wala sang muzzle taping nga matabo sa mga armas lutang sang kapulisan. Ini bilang paghatag sang pasalig nga wala sang pulis nga magapalupok sang ila armas subong nga bagong tuig. May salig ako na sila na balaanan nilang consequence kung magpaputok sila. Ako, I will not mince word, i-dismiss ko sila pag nagpaputok sila. Nambal ko na sila. Pangabay sang otoridad sa publiko nga magdoble halonggid agud nga manginhilway sa katalagman sa pagtakop sang tuig 2018. Said Daryl, ano ang mga abiso o nabilin sang aton mga kapulisan sa publiko para ngamba mo gani makalikaw sila sa katalagman sining pagsug-alaw sa bagong tuig? Said nagkakinahanglan nga sundon gin sa publiko ang ginpatuman nga ordinansa sang alkalde sang syudad sang Iloilo kag dapat kung sa diin lang sila pwede makapalupok dito lang sila sa mga firecracker zone kag sa mga ginaalaw lang sang syudad nga magpalupok kag likawan gid ang paggamit sang ilegal nga mga palupok katulad sang watusi, piccolo, boga kag iban pa agud nga hindi ni sila agud nga mahilayo ini sila sa posible halit nga dala sang mga ilegal nga palupok. Said hindi na magpasaway para mangin masadya ang pagsug-alaw natin sa bagong tuig. Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento. Mga pasahero, dagsa na sa terminal agud maghingagaw pauli subong New Year. Mga manugbaligya prutas, dagsa man. Yaring balita ang aton gintutukan. Excited nga maghingagaw sa ila reunion sa Banwa sang Kawayan ang pamilya Baylon. 5 tanan sila nga magabiyahe, lakip na mga kabataan, agud sugalawon ang bagong tuig. Aga pa sila sa South Terminal, agud hindi magabihan sa dalan. Ang pamilya union, di alang-alang man, isa malang katoy, kisa malana, kundi ikuan mo na lang bala, ipasugtan. Basta go lang Enjoy lang sa biyahe. Kung ang mga Baylon makapauli, sa dalan na sugataon sa mga driver padulong sa Negros Oriental ang bagong tuig. Why na ni puli-puli sir. Ara lang kami salakyan. Amo na mo bra namon.
Hindi na lang kami New Year. Kung din kami maagahan karon dito kami New Year. Antes kami magbiyahe, dala na sa amon nga rotate nga kwan nga kinahanglan maghalong gid. Sa Pantala naman, happy ang New Year sang manugbaligya nga si Bernadette bangod madamo sang pasahero. Oh sure, da bakal gisang among baligya subong. Nagpulaw pa kami tinaubos ginang amon. Amo na nibili ng among baligya. Maluwas sa pagkaon, bakal man ang mga prutas sa parehos nga puerto kag terminal sang bus. Hindi na magdugay, maubos man ang ginin siya karon. Sa Burgos Public Market, mabugad nga traffic ang nagsugata sa mga konsumidor. Kamaluto sa mga kinanglanon sa panimalaya. Nagingagaw gid mas kinamo ni kasako. Oo. Aga pa nagdagsa ang mga mamalakal sa pagpreparar sang lulutoon.